Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-18 na sa bulan sang Enero, tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan?
Liwat kita nga magapasundayag tubtub kita sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sini nga mga action reporters. Fielded na karon sa ilatag sa mga areas of assignments. Handa na sa pag-file sang ila na tipon nga mga balita. Dalunta lamang may sayran sa aton sini nga mga tagpalamati sa sini nga odto diri sa pagpangalagad sang aksyon balita banat bulig. Sa mga kaaksyon ta dira sa palibot sang syudad sa Bacolod, kamusta? Okay lang ang pagsinalayota sa lingod to. Ang iban sini maros ako sa Kugawa sa pagpanglaba. Paninlo sa ilang puluyan gikan sa isak simana nga masyado man kasako nga inadlaw mga kaaksyon. Sa mga kapurukan kagabaranggayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, welcome na diri sa Aksyon BBB sa mga banwa kag syudad sa palibot sang Negros Occidental kag Oriental side kag sa Bugos nga Region 6 kag tubtub sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag. Welcome na diri sa inyo sini nga palatuntunan. Ginabiabitang aton sini nga mga taxi drivers, mga officers and membro sang Operation Tulong Task Group nga nagalambiyong na sa palibot sang syudad sa Bacolod, nagapangita sang kinawala. Amuning mayo basta kinawala na. Sige, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Dugay-dugay mabatian tang mga sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nga hisayran ta sa balita national sa dili lamang madugay plus ang aton sining mga local and national issues diri sa inyo sining palatuntunan. By the way, ang mga men and women sang Negros Press Club ang nagapreparar man sa sining election of officers for the year 2020 to 21. Karon sa mga 2 p.m. hiwaton ina ang election of newly set of officers. Sino ay ang mangin mapalaron? Nakasalalay ang mga palaabuto nila sa mga miyembro sang Negros Press Club. Ayo, kasadya sa ila. Sige, basta importante lang mga miyembro, ara lang. Ang mga miyembro sang Negros Press Club, nga kung may problema, dapat tatapon. Hindi pagtulok-tulokon. Amo nang importante na mo. Managita ka sang ihimplo lang ikaw isa ka opisyal. Gusto mo magbulig sa kapariho mo nga membro sang Negros Press Club. Tiyang Negros Press Club wala naging butang para nga may palatungan ng kamuda, may plungkuan kamuda, kundi ginbutang kamo nga ma-inisyal man lang o magiho kung may problema, hindi lang sosyal nga activity. Kung may problema ang isa ka miyembro, dapat tatapon na. Alang-alang man mga miyembro man matatap sa miyembro nila, kundi opisyal. Good luck sa mga kandidato sa diligid lamang madungay. Iwato ng eleksyon mo sang Negros Press Club. Ayos! Sa kinanda ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial maging kaupod si Aksyon Eden Abuso? 11 ka mga gwardya nga nagdestino sa Kapitolyo Provincial ginpaidalom sa suspensyon
sang 3 tubtob 7 ka adlaw. Nga anong sala nila sini? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon sang Bacolod Housing Authority o kung BHA batok sa mga individual nga nagbayular sang regulasyon angot sa relocation site ipatuman sa unang quarter sini nga tuig. Balita kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kaso nga pagpangawat kag droga ginalantaw motibo sang Police Station 6 sa pagpatay sa e-bike driver. Balita man sa kay Aksyon Jan Diaz sa patrol, 3 dakop sa sitparado nga may bust operation sa siyudad sang Talisay kag Himamaylan kapin sa 60,000 nga balor sang shabu na recover. Samtang may balita man kita kay Aksyon na Brian Morden gikan sa siyudad sang San Carlos. May kang tanan sa isa ka big time ne nga drug raid nga ginpatigayon kay nasang puwersa sang Negros Occidental Provincial Police Office, of course ang San Carlos City PNP sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Frederick Miad dito sa San Carlos at tuman dito kay na si Mayor Gustilo nagpalayag mga kaaksyon bantayan ta inidugay-dugay. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, 70 anyos nga persona gindakop sa banwa sang La Castellana, pinagi sa warrant of arrest sa kasong murder. Balita kay Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay, by bust operation kag top 3 most wanted person nga may kaso rape arestado sa siyudad sang Sagay. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Aksyon Dorel Cabato, inamay kang tanan sa South Korea nagdonar sang $200,000 sa mga nahalitan sang bulkan Taal. Kag early registration para sa 2020-2021 nga calendar year pag-aumpisa na sang DepEd sa Pebrero 1. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigi lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Pag-relax sanay kay mahinang kalaban. But before sinadri kita nay sa resulta sang Small Town Lottery o STL sa unang draw sa sining adlaw sang Sabado, Enero 18, tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 10 kag 15, liwat 10 and 15. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
kadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na!
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga oras, 12:18 na mga kaaksyon. Sa aton sining nga mga kaaksyon, ante sa mga balita ta sa sining udto, while nga timo-timo ng halos kalabanan, o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule, ang may 3 ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why DTX 500 capsule ginarekomendar ta sa inyo nga mga kaaksyon namon sa kanginan. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal mana online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph o kundi gani sa Kalusugan Yan Facebook page. Magpadala lang sang mensahe o kung mag-order sa Facebook page. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 na nga aton oras. Katuan ta na yung balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ini may kangtanan sa South Korea bla nagdonar sang kapin $200 sa mga nahalitan sang Bulkan Taal. Kag early registration, attention sa mga ginikanan, may early registration ta para sa school year 2020-21 pag-aumpisa na sang DepEd sa Pebrero 1. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang balita ko aunta kay Aksyon Director NPC Dorel Cabato. I-announce ta na nga daan, ano pala ginatago-tago nila na nga Director Dorel Cabato sang NPC. Aksyon Dorel? Yes, actually, ito nakibot man ko ba? Na doon lang, kasi akong laway kadali. Ano palang taguon nila daman? Yes, kabay dapat pa hatagan taligwan ng mga kabataan ng magpulungko na dira. Correct. Agree ko sa Hindi lang mga kabataan. Ang iban, basi-basi ng mga tigulang na nadang iban. Hindi. Mga medyo mga bata pa. Young at hearts. Young at diba? hearts. Correct. Tanan sila mga bata, manika mo mga kandidato, mga bata man, pero mas bata kasi ila, no? Si Action Eden, si Action Dale, si Action Nona, muna sila mga bata, dara, nga mga kandidato. Yes, correct. So, good good luck. luck. Oras to? Alas 2 karon. Alas 2? Alauna ya General Assembly sa mga media. 1 to hasta matapos. Yes. Kabay pa nga madali lang na. Kaya nagligad to kadasig lang to mo. Basi karon dasig man. Tapos kabay may pa election Action na. Rex. Kabay pa nga daw katawhay lang karon Action Rex ang atong yun. Budo, ginabang ngayon ka national election ni Action Rex na. Good luck na lang to everyone, Action Rex. Yes. Sinong mga kandidato ganito? Damo Action Rex. Lawago ko isa-isa. Si Obasan ta. Ganun din na lang. Kompleto. Basta si Action Nona, si Action Dorel Cabato, si Action Eden, kag Action Dale Salazar, no? Sa pagka-board of directors sang Negros Press Club. Correct. Kagang iban pa. Yes, no? Karon to na mabala na. Sige kabay pa no? Yes. Kabay man. Sige, Action Rex. Diri kita na sa akong balita, Action Rex. So, kaya man sa karon ang gobyerno sang South Korea, naghatag sila o kung nagdonar sila sang $200,000 nga bulig para sa mga nahalitan sang paglupok sang Bulkan Taal. Sa picture nga gin-share ni Senator Richard Gordon, si Korean Ambassador to the Philippines Handong Manged ang mismo nagpalabot sa bulig sa Philippine Red Cross. Tinagpasalamat man diri si Gordon sa ambassador nga sunod siya masami madasig gid nga nagahatag sang bulig kung nagakinahanglan gid ang mga Pinoy sang ilang bulig. Tigpapasiguro man ni Gordon nga sa opisyal nga makalabot gid ang bulig sa mga pinakaapektado nga komunidad sa
pag-alboroto sa nga Bulkan Taal. Tibangod sa donasyon sa South Korea, makabakal na ang Red Cross ang dugang nga mga kinahanglanon kangay sa mga hygiene kits, food kag non-food items, mga sleeping kit, potable water, portalets kag iban pa nga kinahanglan nga bulig para sa mga apektado nga pamilya. Kaya man sa karon Action Rex, tubtub subong alert level 4 sa gihapon ang Taal Volcano, kag hambal diri sa nga Fivox, hazardous eruption posible in hours or days. Gani man. So inaagid ang balantayan nato. Balantayan actually ini nga mga kuha kay naglinong siya gulpi. Yes. Pila daw 4 lang kadlaw nakaliga naglinong sa iya. Subong daw gamay siyang aso nga makita mo pero still alert level 4 Yes. gyapon ang ginabatak sa iya action doors kag balantayan na kag wait tamang ginapangamuyo lang nga klase sang sitwasyon na. Gani sa mga pumuluyo to Action Rex dito malapit sa Actually, nag-evacuate na sila. Tapos, ginapatugta lang to sila magsuldo. Pila lang ka oras. Tapos, ginapabalik sila dayon. Gani man kay NER na kuno adan Action Rex o posible madason nga mga inoras o mga inadlaw Gani Action Rex man. hindi gid mapaktan pero padaan gyapon ng monitoring sa ato niya Fivox kag kabay patan Action Rex nga wala na sa may magpasaway. Nami, to daw gamay lang itong gapasawayan, no? Itong jutay lang to sang gapasawayan nga mamilit lang magsulod sa perimeter area sang bulkan. Ang iban to, may nagligid to. Nagruhigda to siya. Tapos may ano muna kay preparations na sa Gani naton sa man. nga gobyernong ginahimo, So Pero follow ayan na lang man sa mga Action Rex amando sa otoridad kay para man sa ilang Tigaling mga kasapatan to nila mo itong ginakabalakaan nila kay Yes. tag-4 na kadlaw to, tag-5 na kadlaw, wala pa sa gyapon to ginpakaon. Gani man. So, may mga na gan Action Rex nag-donate na nga mga balas nga animals, nagatag sila mga pagkaon para man sa sining mga sapat sa aton nga mga kauturan dito nga apektado sa nga paglupok sang Bulkan Taal. So, kabay pa tani Action Rex nga mangin lang, tani kung hindi lang tayo maglupok ginawin ka alert level 4 subong. So, padahil lang ang pagpangamuyo Action Rex nga wala sa nga mahalitan sa amoy nga posible paglupok sa nga Bulkan Taal. Samtang sa iba naman nga balita national, pag-umpisahan na sa nga Department of Education o kon DepEd sa maabot nga Pebrero 1, 2020 ang early registration para ya sa school year 2020-2021. Base sa original nga schedule, Enero 25 dapat kung tani ini mag-umpisa ang early registration pero ang amuya nga petsa ang holiday para sa Chinese New Year. So sunod diri sa DepEd ang early registration para sa mga bagong estudyante sa kinder, grade 1, 7 kag 11 sa public elementary kag secondary schools ang magadugay tubtob Marso 6, 2020. So meaning sini, pwede sila ka pa early registration tubtob Marso 6, 2020. Pahanumdom sang DepEd sa mga kindergarten, dapat 5 ka tuig ang edad sang bata antes ang pag-abot sa Agosto 31, 2020 agon makaparehistro. Pahanumduman sang DepEd sa mga ginikanan sang sining mga kabataan nga pagsulod sa kindergarten kag grade 1 nga ginakinahanglan gid magsumeter sa nga Philippine Statistic Authority o kon PSA o kon ining National Statistic Authority o kon NSO birth certificate. Kung wala sang NSO sunod diri sa DepEd, mahimo man magsumeter ang mga ginikanan sang local civil registrar, birth certificate, baptismal o kon ang barangay certificate. So sa Pila buong ganitong early registration, platong edad to? 5 years old Action Rex sa mga kindergarten dapat before mag-August 31 naka 5 years old na sila. Naka 5 na sila before kay kung 4 August 31. hindi sila pagbatunon. Okay. Yes, Action Rex. So sa mga ginikanan para hindi magginutok Action Rex pag-abot sa nga opening naman sang klase 2020-2021. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad sa aton nga TV screen ng Alert Level 4, nagapabilin sa gyapon sa Taal Volcano kag ang hazardous eruption posible sa mga inuras or sa mga inadlaw ngini. Balantayan manining Taal Volcano, no?
Grabe man nga halitong ibang to pilis nguuna kay kasapatan nila todo ato pa dito sa area. Ang iban siniti galing iti matagal man sitwasyon eh. Sige, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Dorel Cabato, kantuan tanay balita ni Aksyon Brian Morden, direkta sa syudad sa San Carlos. Ini may kang tanan sa natabo blatong drug raid kaina sang kagahon. Kamustahon tabi, nanugid ang plastada kagang nagkaladakpan pila ka syabugid ang na-recover. Yari ang balita ni Aksyon Brian Morden, direkta sa San Carlos City. Aksyon Bri. Action Rex, walo tanan ang nagkaladakpan sining ginpadayon nga drug akon ginpadayon nga pag serve sang search warrant kag warrant of arrest man sining aga dira sa barangay 5 no sudad sa San Carlos. Sa Action Rex ining walo nga nagkaladakpan amo Sanday Jobert Oximar, Michael Canunoy, Raymond Pat, Emil Amangan, Jmar Indico, Johnny Ahira, Abdul Wahid kag Umar Wahid ini magulotod in Action Rex. Sa walo isa diri babayi. Naka-recover man diri ang kapulisan sang valor 150,000 pesos na ginapatihan na shabu. Kag ang pag-serve nila diri Action Rex actually 30 ini ka mga search warrant pero 4 pa lang ang na-serve nila kay nasang kagahon. Kag may 3 di sila ka warrant of arrest na gindalaman kag nagkaladakpan gining 3 kag halos sila tanan ang mga kaso nila illegal nga droga Action Rex no. Ining tatlo mo ni may warrant of arrest Action Bri? 3 diri sa 8 may warrant of arrest. Okay. Lista. Pero 4 diri search warrant in Action Rex. Oh, tay pilang na-recover nga mga shabu sila may na-recover? May ara valor 150,000 pesos Action Rex. So kag ing iban sila diri isa diri kinabalang dira na lang mismo na dakpan man ini siya no. Kag abi ko gani milyon gito ang operations? 150,000. 150,000 gid gali? Oo. Diri sa aton tag half million di eh. Small time man lang galidang small time man lang galina. Oo, 150. Take ko diri sa San Carlos ya kanaya mo ng tiba-tiba na Action Rex mo. Diri sa aton do gamay pa. 150,000. So ining mga nagkaladakpan, may mga kaso naman ni sila daan Action Rex nga 9165 gihapon. Oo, nagkalagwa na sila galing pagkatapos gina-monitor sila sang PNP. Dinagabaligya man sa gihapon kundi ginpangserbihan sang search warrant ini sila. So ginpangunahan mismo ni Lieutenant Colonel Frederick Mid Action Rex ang pinuno sang San Carlos City Police Office mismo no. Kag ginofdan man sang mga personnel man halin sa Negros Occidental Police Provincial Office, may grupo sang Philippine Coast Guard, may grupo sang iban pa nga mga ahinsya sang otoridad labi na gid ang mostly sila ti kapulisan kalabanan halos talang Police Action Rex nag-impon man ganing ila sini nga mga traffic enforcer diri kay na may bigro nagbutang sang mga kwan bala, mga checkpoint sa area or inang ginabalabagan ang maglabay anay for the meantime sa nga area kay mayara sang ongoing abing search operation sa area mismo gipag-service ning search warrant. So mo ni resulta 8 no na mga bataon pa ni ang may edad sila do 26 anyos, iban 20, 21 ini mga biktima. Ari si Mid angon si Action Rex. Actually, previous targets din sa police station. This is previous targets based on our formulated operation plan, Kryptonite. Kryptonite meaning bato. Okay. So, may operation plan and then security plan. So, contingency plan and deployment plan. So, long-term surveillance ang aton nga mga Intel and DE operatives. So, ang iban diri HVT na nimo. So, meaning
naging target na sa una, nadakop, and then pagguwa, continue Japon pushing. So, amo nang ano naton. Then, of course, chairman, the barangay chair, si Mama Baby Ruth Aba, contributed a lot, no, sa aton nga pag-intelligence build up diri sa mga target personalities ngayon, especially sa ilang mga hideouts and houses. So, eventually, nag-apply kita for search warrant. So, ang nauna lang ni is 4. So, sunod-sunod na ini ang aton nga application. Sir, why Barangay 5 ang na-first in 6 ng area? Actually, tanan naman, may priority man nato, ano? Iban nga some part of the Barangay 6 and of course, there is iban nga barangay. But mostly, ang positive during the conduct of surveillance and casing, ara na sa Barangay 5 mostly, ang mga suspect. So, by chance na eh. Wala, ang iba ni nagalakat, ano? So, siguro, I don't know kung ano, nag-transact man. So, nakuha natin sang timing. Ang na-approve man sang ni Honorable Judge is amoy ining taga Barangay 5. Sir, pila ka na ninyong dakpan, sir, subang sir? Oh, actually, siguro mga 8 personalities na ang nadakpan, including na ni ang may mga warrant of arrest and of course, subject for search warrant operations. Sir, out of 8, pilang HVT, sir? I think 2 or 3 ang subject sa ano natin, high value target. Pero ano yung background nila, sir? Mga pushers So, sila? pusher gini sila. So, ang mga problema naton, nadakpan na naton sila nagligad and then they availed for plea bargaining, nagwa, pagbalik, pushing Japon. Sir, Action Rex sa munang portion sa interview naton diri, no, with Action John sa kay Police Lieutenant Colonel Frederick Midsang San Carlos City PNP. Na interview naton diring isa sa 8, amo ni si Jobert Oximar, kay ini siya nagapanginpadlos gid nga sa Rosia. Wa gid ko kabalo sang ila siniginhimo sa akon kag nakuhaan ini siya sang ginapatihan siya mo nga indi gid mismo halin sa iya Action Rex. In fact, hambal niya diri ginkuha nila ining suspect dito sa Calatrava kay nasang kagahon, pagkatapos gindala diri sa Barangay 5 sa walay sang iloy niya. Pagabot niya may shabu na Action Rex sa Rosia. So bisan ano ko nung himuon, hindi siya mag-ako nga iya ato nga nakuha sa ilang sininga puloyan. Aminado man siya nga kagi na siya priso, pero nakagwa sa pagbaligya man sa illegal nga droga. Ari si Oximar angot sini. Dodong Predo, Jobert Oximar. Jobert Oximar. Oh, sabay masulti ni Juan eh. Sa Barangay Calatrava, San Benito, sir. Pinala ko na sa balay, sir. Yaman na search sa balay na mo, sir. Pag-abot sa kapitan, sir. Matang search lang usap, sir. Kinakop ka sa Calatrava o sa Calatrava, sir. San Benito. San Benito. Barangay Calatrava po. Bilang katlaon, sir. O dyan yun. Pinala ko na sa Barangay 5, sir. Sa balay sa kong mama, sir. Balay ko na po, sir. Saka na sa likod, sir. Sa balay sa kong magulang, sir. Itulugan na nila ba? Saka na, sir. Wala sa'yo na naman, sir. Pag-abot na sa kon, sir, sa kapitan, sir. Search lang usap, sir. Kaya pakita na ko sa search warrant. Pero mana to search, sir. Pag search lang usap, sir, nalasin nakuha doon na siya po, sir. Pila may nakuha dito? Hindi man ito kuha, sir. Pero pila nakuha dito sa balay ninyo? Gagmayin ko sa siya, sir. But pila ito lang ibutangan ako, sir. Bada kung kasi lang, sakit kayo sa kong buti, sir. Mangkong kong sila, sir, na sa luna, nadakpan ko, maligya ko, sir. Nadakpan ko, diangkon gina ko, sir. Karon, sir, di gina ko kayang guno, sir. Bahala mo, sir. Sayot na yung ginawa, sir. Wala na yung guno, sir. Wala na. Action Rex sa munang palayag ni Oximar angot sa pagpamalibad niya o paghimuting niya nga iya atong nakuha nga mga shabu dito sa iya sinipuloyan. Kiti pagabot siya kuno na search na pagkatapos may nakita nang katapos ang kapulisan Action Rex, no? Pero tidak masabi batiyan naton sa mga kaangay sa ilang nga mga personalidad. Si Mayor Rene Gostilo kay na nagpadulong man sa police station mismo kag nagpanginbulahan ini siya, no, sang mga katapo sang kapulisan kag of course may mga statement siya diri Action Rex kaangay na sa Rosia ti ang San Carlos Rosia nagatubo gid man, so hindi malikawan nga may amo sini pero tinagakalipay siya nga PNP way untat sa pag libot kapag monitor sin nasabit nga grupo and aminado siya nga ti may-ari diri sang port sa San Carlos mismo kag lapit pagdigiban man din nga mga probinsya nga pwede gid labyan sang illegal nga droga. Nagapati siya nga kun basihan ang pulis wala sang drug lord, wala sang drug group diri
wala man sa laboratorio diri kundi ginalabayan gidamang ang syudad sa San Carlos sa sining mga shabu nga ini. Aminado man siya nga may ara diri sa nagagamit ginmana sa illegal nga droga ini, hindi dapat kuno mangin mag-alarma ang publiko sa San Carlos kay ma-manage malang ang ini sining nga sitwasyon karon. Ari si Gustilo angon sini. Of drugs, I had a conference with the chief of police and the members of the local police. Ang mapunta because of your report. May entry kita from Cebu Island because of the port. May highway kita from Dumaguete City nga kung diin ang supply man naling kuno ni sa Mindanao kaagi Dumaguete kaagi dire sa San Carlos. May ara kong kunambal naglalin sa Calatrava, sulod man din San Carlos before maglusot na sila sa Bacolod. So, for me, it's very alarming and San Carlos becomes a transshipment point. After this raid, after Sinulog, I will be going to Cebu for the Sinulog. After this, we will sit down again with our local policemen and to plan what will be our next step. Utod si aksyon Brian more than dali lang balikan ta siya sa tingog mga ka-aksyon. Okay, dali gilang no. Kay gina-check ta na si aksyon Brian more than direkta sa siyudad sa San Carlos. Balikan ta si aksyon Brian. Action Rex ang muno to ni Mayor nga alarming ang pagsulod ginman sa illegal nga droga, no? Pero dapat ang publiko hindi lang mag-alarma kay sa na-mention ta na ma-manage ba lang sa kapulisan kay nagpangabay sa dress publiko. Uy, gani malarma ding sa Bacolod nga sa isa lang ka pisok mo lapit 1 milyon. O kahapon Dua lang na ka barangay Estefania lang kag barangay dinto kaning isa to? Sa Banago? O si Oo, Bukaw? tabok-tabok na dyan. Tiya, makin mo na, sus. Idaya, 150,000. Yes, 150,000. Pero, di mo na kayo na, ang taga San Carlos, basa mo ni gani, tikuan man sila, do ka, kibot man sila, kag inidako ano ni para si Action Rex sa syudad sa San Carlos. So, may panogyan din actually si Mayor sa taga San Carlos, nga nilagid mag-problema. Kaya ginahimo nilang tanan-tanan. Kaya naghahingi ako sa publiko, kung may ideya ka mo, hindi magkahadlok nga maghatag sa information sa kapulisan. Agad mas matapna pag hindi kay dakpon, of course, ang kapulisan ining mga drogista, Action Rex. Replay ta karon ang ibang tingog ni Mayor Gustilo, ang halimbawa niya daw si Presidente Rodrigo Duterte. Motor-motor lang. Gali. Why badigay? Amo nang former board member, no? Yes, mo ni Action Rex sa 1st District. Oo, motor-motor lang. Kagang motorya ang mag-o ginaba subong no tawag sina. Hindi tumiyo. Butang tumiyo mo na ungad kay Miles. Ang palaksyon na ni sa Mio to linggo hindi ang naungad ang motor kay Miles Mio. Basta mag-o mga e-rox ang tawag sila mo basta nang gwapo nga motor Action Rex uso subong pero scooter magyapon. Amo na, daw si Presidente Rodrigo Duterte kalimbawa yung motor-motor, wala naka-helmet, wala naka-sunglasses, simple lang si Mayor Rene Gustilo sa San Carlos City, Action Rex. Sige. Amo lang padulungan din sa patrol with Action John Diaz and Action Ani Kira. Action Brian Morden nag-report una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:42 ang aton oras. Salamat gid sa report ni Action Brian Morden direkta sa siyudad sa San Carlos. Bisan di off ya, sige lang. Basta balita, wala gid ga. Kipaw ang signal niya. Basta balita ya. Okay gina, diretsong gina. Thank you gid Action Brian. Matapos sa balita na Action Brian Morden, kadtuan tanay si Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center.
aksyon sang Bacolod Housing Authority batok sa mga individual nga nagbayular sang regulasyon angot sa relocation site ipatuman sa unang quarter sining nga tuig. Yari ang kaundan sang report ni Action Art tay hopon Action Art. Kung nalaman sa komitiba ni Councilor Inisito Novero at ni Novero kag sumangman BHA matapos ang proseso sa file nga consideration or motion for consideration sang Pilato Action Rex ka na pamatudan kag sumangman gina-identify sang BHA nga mga nakabaton sang award bilang mga beneficiaryo sang ginapang nagtag sang city o kanining relocation site na gina-provide sang city sa mga beneficiaryo pang sang uli pinadiscoveryan nga ini ang ginagamit o may aras ang pinakamanagbaligya sang ila rights kag ini nga sa isang programa ang iban diri nga naga-occupy na sa Mapurian hindi na ang mga legal nga mga beneficiaryo kundi ang mga bag-una nga nagapanag-iya kag may kwarta nga magkasarang sa pagkabakal sa Puluyan. Now, siling ni Attorney Councilor Novero, siling niya hindi man kami mangin oppressive ti pamatian tanang ila consideration but gin pagwa niya ang assurance nga dapat gid mangimabaw kung anong kasuguan kag ano ang nakabase sa laying nga dapat sundon kag dapat gid ipatuman sa BHC. Kay siling niya kung tolerate tarang ini nga sa activities ang matabo nga wa gapon pasinadtuan ang ginapanghatag nga relocation sites sa syudad bangod ini ang posible baligya man gihapon sa mga individual nga naging beneficiaryo. Tisiring nga balik-balik kita sa numero 1 nga sitwasyon bangod nga bisan ihatagan mo na providean mo na sa layluhan nga puroy-an kapin pagid ang mga subject o kung mga balay nila abigin na paidalom sa demolition sinya same thing will happen ibaligyan lang rights and then maghalin o magbiya sa lugar nga kuntani matawag na nilang kaugalingon nga puroy-an. Ang iya sining nga target kag expect niya within first quarter meaning January, February and March matapos na ang pag-ipatigayon sa ngiling sa sining motion for reconsideration kag makahimo na sang pagkakaigo nga aksyon ang Bacolod Housing Authority. Iyaring parehag ni Councilor Attorney Rinisito Novero. Yan mga number na houses and residents na mga illegal. Hindi pamakal, hindi pangagkilahan. So, ang iban nag-violate some conditions by ipatindugan balay within a certain period of time. Iban wala pinakibok senat. So, hindi silihan sa Bacolod Housing Authority nga pagi nun, sila i-disqualify sila for kaya-ihatag sa iban. Most likely, within the first quarter, kaya may iban man nga nangayo sa reconsideration, yung among suggestion, tanaw-nanay ang ilang motion for reconsideration kung justifiable. Kaya kung may mga rason man na pag-justify, hindi man namon luyag ang mag-oppressive sa among approach. But we would like the policies to be strictly implemented. Agod nga disiplinado ang aton awarding and relocation program. Kaya kung hindi na di pag-stricto ho ng implementation, it defeats the very purpose of our relocation program. So ang mga benefisyuhan dira, hindi ang aton mga informal sectors, ang mga kwartahan na mismo ng mga negosyante. Ang palayag ni Councilor Novero ang kaksyon gikan sa Bacolod City Government Center aksyon at hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art, kadtuan tang balita ni Action Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. 11 ka mga gwardya nga nadistino sa Kapitolyo Provincial ginpaidalom sa suspension sang 3 tubtob 7 ka adlaw. Anong rason man? Yari ang kauna sa report ni Action Eden Aboso sa Kapitolyo. Action Eden.
Action Rex gin suspend na ang 11 ka mga gwardya nga na destino sa Kapitolyo Provincial kag sa pila ka district hospital sa palibot sang probinsya. Sino kay Renelo Laschere, Security and Safety Division Head, 4 ka gwardya Action Rex ang gin suspend gikan sa opisina sang Kapitolyo, samtang ang 7 naman ang naghalin sa Valladolid, La Carlota kag Hinubaan District Hospital. Sino kay Laschere, 3 tubtub 7 kadlaw ang ila sininga suspensyon. Ginpapanawagan man sang suspensyon ng 11 ka gwardya matapos iya mismo Action Rex na aktuhan na wala ini nagasuksok sang uniform, wala sa ila lugar kag nagakatulog sang siya ang nagpatigayon sang routine inspection. Sa karon temporaryo nga nagpadala sang relyebo ang security agency sa mga nasuspende nga gwardya. Agod hindi man magkulang ang nagabantay sa Kapitolyo kag mga ospital. Panom daw nila Laschere sa iban nga gwardya nga dapat ubrahon ang trabaho kag maging alerto sa tanan nga oras, ilabi na nga seguridad sa mga empleyado kag pumuluyo ang ginahambalan. Pamatian naton si Renelo Laschere. May disciplinary actions sa ginubra. Same na siya ma'am sa provincial capital man, may ara na mga disciplinary actions. So may suspension to give lesson sa aton ng mga security guards and to gaan man nila sa importansya ang ilang role for the safety sa property sa probinsya kag sa public na nagakat. That's why we're implementing suspension to some hearing security guards natin, ma'am. Mga 11 sa Capitol, 4 ma'am. The rest sa aton mga district hospitals, Valladolid and La Carlota and isa sa Hinubaan. Gakandak ako sang routinary inspection from time to time. So, nadakpan ko gito na personally. Ang iba na personally, ginadakpan na wala ga uniform, then wala sa ila poste. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. So na din. Action Rex. Oh yes, ready ka na? Ready na. Ate, God mo nang luyag tamo balanda kung ready na. Ready na. Pila na lang kauras ang nabilin ho. Kag eleksyon na sa NPC. Si Action na din na boso, isa sa mga kandidato as Board of Directors sang Negros Press Club. Correct. Correct, Kabalo ka na Action Rex ha sa isulat mo. Ano? Kabalo ka na sa isulat mo. 4 lang isulat ko ya. Ay lang. Nalalasanan. Okay Good. Oh. Good. Ready na? Ayos. Ready na kita. Ate, good. Good luck. Good luck. Beautiful. Oh, dapat Beautiful. Yes, salamat kay Action Rex. Balita gikan sa Kapitolyo sige. Provincial. Action Ida na boso. Uli sa balita, uli sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:51. Salamat kid Aksyon Eden Abuso. Layunon ko na ho si Aksyon na John Diaz sa patrol. Ini may kang tanan sa 3 dakop sa separado nga by bust operation. Way gauntat no? Sa syudad sang Talisay kag Himamaylan, kapin sa 60,000 pesos nga balor sang shabu na recover. Ay, 40. Do matyagan nila do baligyaan ng sangisda nga sa tapangko lang permi naga sus na ano ni yaring kaundan sa report ni Aksyon na John Diaz. Aksyon na John. Luka mga persona arestado sa separado nga bypass operation ikin patigayon naman sa syudad sa Trisay kag sa syudad sa Himamaylan. Ang mga nakadadakpan dito naman sa area sa Trisay, duwa ini aksyon na Rex ka mga persona lunser sa tanan mga mananagat labot sila nagapangisda ini sila kag ginkinalasan day Juanito Pavilio alias Intota, 58 anyos, residente mismo ang Purok Nilagang Katabla Baybay, Barangay Zone 3 sa sunod sang Talisay kagimang si ginkinalag kay Barok no Ferdinand Flores alias Barok 37 anyos. Silingon ko na duwa sila dun sa tanan nga mananagat Action Rex. Sunod rin kay Police Lieutenant Ray Cordero ang deputy ang PCCT PNP nga ining duha ka mga persona ginakabig bilang target sa mga kapulisan o mga tigulo kag may hindi mo ginaman nakadlag kung ilang mga baligyabi nga droga kay ang ilang nga mga customer mga parokyano lamang
sa iladra nga lugar. Sa nging kasampay sa operasyon na recover diri sa posisyon sa mga nagkarasagpan ang 5 ka mahit sa transparent plastic sachet nga may unod suspected shabu. Ang mga na-recover nga ini ginabulumanta nakabugat o karagatan nagkabalor 33,000 ka pesos. May arapin sa face powder holder, may mga scooping straw nga mo ginagamit kami sa pagsulod sa droga sa mga plastic sachet. May isa ka improvised wooden stick, may 2 ka mga disposable lighter, may isa ka improvised tutor action rex, kag may proceeds sa pagbaligya ng iligal sa droga. Sa presa karon ng 2 persona ini sa CCTV para sa kaigo naman ang disposisyon. Sa dugang pidri sa ira naman sa Lansi ang nagpandil ang kaya naman kay Brian Cruz, 34 anyos, kaya naman sa residente sa Paeta, Barangay Suay, sa sulad sang Himaylana. Na-recover din naman din sa posisyon sang ininta ng 11 kaya mga hitsel transparent plastic sachet na may unod suspected shabu. Tanagin laban talaga balon 15,000 ka pesos. May ari pagini ng mga 2 ka plastic sachet nga may traces of suspected shabu. May ari man 2 ka may improvised plastic scoop. May ara stainless tube nga may unod ban improvised tutor. 2 ka mga disposable lighter. Gunting kaga 500 pesos nga kuwarta. Ini si De La Cruz kinakabig ini bilang high value target sa Himalayana CDBNP. Kaya gusto rin ang Bardelino Police Lieutenant Colonel Ervin Glenn Provido ang iyadring mga customer kalabanan man mga parokyano sila mismo nga lugar. All in all, nagsobra naman sa 60,000 ka pesos ka balaw sa suspected sa buwan na recover sa balik tagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Patrol Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:55 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta dira may tisiha para sa pagpabakod sa ngaton sining immunity booster, alkaline base nga vitamin C para sa taong ginaubo, ginakataro, ginasipon, ginahilanat masami, may tisi ang katapat sina. Kaya nga kulang ka vitamin C mo, dapat alkaline base nga vitamin C ang pangitaon ta, may tisi ang ngalan sinina. May tisi mga kaaksyon. Ang nami pagidi parisanta sang Santon Plus Herbal Capsule, amo din siyang nagapanunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, katulad sang cyst, tumor, kagwaiter. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sinano, nagadugang panabitamina sa lawas ta, tilawan ta kag pamatudan ta. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang ninyo mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina sa online, no? Kag pag-deliver sa inyo nga pulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Isa pagid Malakay Finance Corporation Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation.
Sige man, load tanay makadali mga kaksyon. Daligid lang ha kay Daniel Ravina. May lang pag-monitor kay Daniel Ravina. Ga-monitor sila. Kagtamyaw lang Pamilya Armada. Kag Santillan sa Puroklangka, Barangay Talok, Bago City. Thank you and God bless. Thank you so much, Daniel Ravina. Kay Kapitan Imelda Hamilo Babuanga sang Barangay 2. May lang pag-monitor Cap. Imelda Babuanga. Kay Jose Herson Lapinig Hunyo, wala nga pag-monitor, on board kami sa Isoso Elf, Galambiyong Bacolod Silay, with gwapo nga piloto Jupiter Sobrico. May lang nga pag-monitor, Jose Herson Lapinig Hunyo. Mary Jane Saludares, Heaven, may lang nga pag-monitor kay Fernando Lombre, tamyaw lang si Jovet Lombre, Lia Lombre, Jasper Lombre, Nini Midel, Badi Midel, Migan, tanan sang dakutan, dako, Silay City. Ayos. Maymar, El Vice Presidente, Estrella. Ay, puwerte sang OTTJ. May lang pag-monitor, ato siya subong sa Cadiz, alumni sang ila sininga batch. Dari sa Dr. Vicente Gostilo, Memorial National High School. Ayos, happy alumni lang dra sa inyo. And sa kay Nonoy Flores, malang pag-monitor sa kay Melco Papang Gonzales, Ronald Joso, Mitoy Albarico, kag John Abilio, may lang pagpamati Action Rex kay Tisay Gali, kag kay Tisay Dorel Cabato. Ay, puertis Nonoy Flores ba? Bernie Caballero Manigos, watching from Manila. Thank you so much, Bernie Manigos. Kay GC Rombines, nag-monitor lang dira siya sa Suez Canal, Egypt, sang inyo programa. Thank you so much, GC Rombines. Kay Romeo Cadorna, may lang pag-monitor. Sa Granada pa tamyaw lang sa kay Otolya Kanoy, mayo lang nga pagbiyahe. Ayos, sino nga Kanoy ni? Kanoy Cadorna. LJA Hilonggo, may lang nga pag-monitor dira sa Abu Dhabi. Kay LJA Hilonggo. Kay John Arquilias, kay ano ni saman, Major Gili. Mads Gili, Major. Bot lang kung nano ni. Naging shortcut yung Major mo. Live viewing ko samtang panibit batada. Tamyaw lang pamilya. Swader. Labi na gid kay Papa Roger Swader. May lang pagpamati. Ayos. Dagang salamat. Thank you so much. Kay B-Boy Peroy, happy weekend. Paniaga ta. Action Rex. Salamat gid. And Grihok Bacolod. May lang pag-monitor sa Grihok Bacolod. Kay Lunila Tarosan, Rone Robles. Kay Piding, ay si paring Binji Pilisario. May lang pag-monitor. Mayong udtugid parikoy, paring Piding Binji Pilisario. Pamilya Pilisario, dira sa Manapla, may lang pag-monitor. Kay Jomong Caltorilla, Judith Calves Pampusa, kay Roberto Albuena Carlos, may lang pag-monitor. Jingya Britannia, wala nga pag-monitor sa Concepcion Talisay, sa Britannia Family, kag sa kabataan ko nga si John Ray kag John Paul, nga tamyaw si Jing Britannia. Nina Deras Manigos, Nina Deras Manigos. And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, malang pagpamati sa Malaka Family, Kagamala Family sa Barangay Inayawan, Kawayan. And kay Jendel Parisya, malang pag-monitor. And sa kay Emmanuel Miraflores Cuales. And Mr. Milili Oligo. Kay Michael Noble, malang pag-monitor. And Bia Jonathan. Ayos. Sige. Daligid lang mga kaksyon ha. Standby anay kay mahinang kalaban. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:02 oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon!
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 12 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin kuauntang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa kaso nga pagpangawat kag droga ginalantaw nga motibo ho sang Police Station 6 sa pagpatay paglutang kagabi sa isa ka e-bike driver. Yari ang kaudan sa report. Upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Ay, Rex Cantong sa sining material nagaginutok na kag nagadinuso na kag nagahinabok na ang ilas sini nga mga tiyan, no? Ayo di purma. Tungkol ini sang kabusog Action Rex, no? Muni ang resulta subong sang ginapreparahan nga amo nang mayo da kay gahalalabok na. Ayo di purma. Ang iban doon mamubod na sa kabusog, no? Kahit bisan busog na, sige pa ang dada. Nawala buwas ba? Nawala buwas, no? Kay sumagay, wala naman ni buwas mo. Laban eh. Wala ni, subong ni paladaan. Kaya matapos na ni kabusugod na ka. Laban. Nag-inagawa sa sining matinion, no? Ang inagawa. Ayo di purma. Hindi amuaw. Pwerte kita yan. Pwerte ang pagkain, no? Marami-rami Action Rex, no? Ba pwerte ha? Oo, do kwan gid do buong isyos gid subong, no? Gali. Yes, kay ti kada grupo may kanya-kanyang preparasyon mo. No, gani man. Ti do ka nami mo lang, no? Kag ti ang tanan na halos busog tungkol sining maayong sitwasyon sa sinigid nga matinion. Ang presidente galing mapapili sa langgaling outlet nila ni Dili Guardian.
Duwa sila. Oo. Si Si Dali kag si Glazel. Glazel, Daily Guardian gali sila tanan nga gasulat. Outlet, mga newspaper women, no? Newspaper women daw hindi amo. Ayo di porma. Ang importante daga tulupa. Oh, yeah. Gatulupa ang panyaga. Ang panyaga, no? Kang masadya ini Tiga matamat na guro damo da sa Negros Press Club. Oo, subong nagay-inabot ang Surex. Daw siguro makasiling kita nga 100% gini posible ang attendance sa tanan nga mga miyembro sa Negros Press Club Action Rex, no? Kabay pa. Ari kita to halos na rin puro kompleto. Sige, may mga coverage patong iban sa mga banwa kag syudado. Oo, gani. Oo, sa ila ati-atihan bla. But si Action Lord Jan, si Action Ryan. Ati aranas la. May agaw sila guro, no? Kung preparahe lang da sila sa kaldero mo da. Ayo di porma. Ang sobra ni karon ilag ini, no? Ilag din subong ang sobra, Rex, no? Ara na sila. Ikaw kinababot man din, no? Ako? Oo, Ati, karon dugay-dugay Dugay, ari kagiti, kilala na, ari kagiti, no? Para nga kita nga mangin masadya, kagsugaraw, ang... Ayo di porma. Hindi amo. Background nito ka namin sa hangin, hindi siya ginamtangan ko eh. Di na yun man? Ari ko sa tukasang Bacolod City Public Plaza. Yes, nag-broadcast Action Rex, no? Bati mayo. That's why nga, as a background, nabatihan mo nila ang masyado kapasko. Abi ko kung din ka damping. Ang hangin, Action Rex. Ari ko na sa plaza. Abi ko kung ng electric fan, gatuon sa imo. Why, ari ko sa plaza. Ate, good. Good. Kari ko kuha ng hangin, no? Ang air is very strong, no? Ang air. Ayo di porma. Hindi amo. Chay, sige basi ko maglabay ang basura, no? Basi madalasa ka lang magyan ka na sa basurero. Basura ka pa ko sa media karon. Itiklot ang kakaroon chay, no? Hindi na pag-itiklod. Ano pa sa matira? Yati lang. Yatan kagato ito yan, no? Para nga hindi siya matumbas ang tupoy. Ayos, ikuha ko niya. Ayaw kayo lang alangin ko sa oras, oh. Sige, ikuha ko na lang. Ikuha ko na siya. Po na lang niya. Anong update? Anong update? Ang ginatanaw nila ni posible pagpangawat o kondroga ang isa din sa mga anggulo karon nga ginausay ni Police Captain Elmer Bonilla sining kamatayo paglutang kagabi sa isa ka e-bike driver nga si Johnny Liso nga taga Libertad Extension Barangay 40 Puro Catering Ban Action Rex. Matapos nga ni siya ang ginlutang kagabi dira sa may Mabini pagidait Barangay 30 nga nagresulta gid sa iya sining kamatayon. Now base sa database nga nakuha sa station number 3 sa sining compilation reports Action Rex din kapakita nga may pending case pagalining si Johnny Liso kaso nga theft kag kaso nga robbery. Kag suno sa kay pulis sa Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 6 na ininggili si Johnny Liso ang drug surrendery during sang time nga gipatagayon ang operation Tukhang Action Rex. Suno sa kay Bonilla nga posible may kaakig ang ining suspect nga naglutang sa kay Liso bangod nga suno sa mga witnesses kagabi kag sa mga information nga nakuha dito ni Bonilla nga pinising pa ini sa ulo ang biktima gamit ang kalibre 45 bagod sa pagka-recover sining mga basiyog kag deform slug halin sa kalibre 45 Action Rex. Nasano sa kay Bonilla ang suspect gayong nagpalagyo sakay sa isa ka SUV nga puti nga mo ini ang gingamit niya sa pagpalagyo matapos ang insidente. Karon sa hapon pabalikan ni Bonilla ang lugar sa diing gintiro ining si Johnny Liso base pa bala makakuha sila sang dugang mga CCTV kung may arag man sa lugar agud nga makabulig sa ila identify sining SUV nga puti kag ginagara mo ning sakyan sang suspechado bisan contaction sticker man ang plate number hopefully makuha sa mga CCTV nga sa lugar diri dako kit ang mabulig suno sa kaya Bonilla kati ang CCTV nga nalantaw nila kagabi amo ni ang nag-angot sa store nga sa toging baklan ni Johnny Liso sa isa kakaha nga soft drinks Action Rex, no? So karong hapon balikan ni sang investigador sa station number 6 para nga malantaw ang lugar sa diin base pa malang may mga ara naka-install nga CCTV. Sa karon ang investigador sa station number 6
nagakoordinate karon sa pamilya ni Johnny Liso nga hopefully base pa man lang na makuha man silang informasyon nga makahatagdugang sa kasalagan sa ila sini investigasyon nga karon ginahimo sa sini nga mga tinion. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Paula nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Action Eric, kadtuan taneng duwa ka mga balita tao tubtano naka-standby si Action Tom Monforte sa siyudad sang Sagay by bust operation kag top 3 most wanted person nga may kaso rape arestado sa siyudad sang Sagay. Yari ang balita ni Action Tom Monforte. Action Tom. Isa naman iya ka bypass operation ang gikasa iya sang katapo sang drug enforcement unit sang Sagay City PNP sa pagpamuno iya ni Police Captain Elendery Busquillo sa idalom sa pag-supervise Police Major Antonio Benitez Jr. OIC iya sang Sagay City Police Station kagabi Action Rex Enero 17 tuig 2020 pasado alas 11:40 ang takna kagabi sa Osminia Extension Barangay Poblacion 1 dire sa siyudad sa Sagay batok sining suspitsado Action Rex nga si Jopel Lapore Pakati 24 anyos kaga naga-star ini sa amoy nga lugar kag sa amo man nga lugar ini siya nga gin operasyonan sang aton mga kapulisan kag nakuha siya iya Action Rex ang isa iya ka sachet sa ginasuspitsuhan iya nga siya bo bypass item kag isa ka 500 piso bill mark money kag sa pag-search sa iya Action Rex tatlo pagid ka mga sachet ang na-recover sa iya suspected siya bo kag isa ka improvised topper kag ini Action Rex madugay na ini nga ginamanmanan sang aton mga kapulisan bangod nga ari ini siya Action Rex sa watchlist iya sang Sagay City PNP nga naga-engage sa illegal nga droga kaga sunopaya sa mga informasyon ang Action Rex ang iya sini nga mga manghod naga-ubra iya sa may simbahan kaga according suno sa pagpalayag iya ni Police Major Antonio Benitez Jr. sa interview sang Action Radio sa sini nga aga Action Rex. Suspect dugay na siya naga-engage sa pag-intra sa problema sa illegal na droga. Hindi siya ara sa aton watchlist kag ginatutukan gid siya naton galing kay medyo sensitibo ang operation is because ini damo man kilala sa area siyang kung sini gani nag-obra man sa simbahan. Kagabi, medyo mapudlay kay arata siya sa medyo sudlon nga part ng isa ka medyo populated man nga area pero natinguan naton with dedication sa aton operatives na nakpan siya na bypass siya kagabi yung pasado alas 11 sang gabi kag tigayon nga nakuhaan siya sang suspected illegal drugs nga siya po ang bypass items kag tatlo pagid ka sachet ng illegal drugs kag pagsulod naton dito sa area ang nakuha siya naton pag check naton may dala pagid siya nga tuter niya tuter may residue man sang shabu ring gani nga utod kagabi pagtakop sa iya nagambal mga manawag pa kuno sa isa ka known man nga leader sa isa ka simbahan diri sa aton area but ang aton lang nagatrabaho kita sa intakto regardless man kung ano ang ila affiliation basta mag-involve sila sa illegal droga we will not hesitate to perform our task as police officer. Ang moto Action Rex pagbalayag ni Major Antonio Benitez Jr. angot ining sang pagkadakop iya sa isa ka suspitsado kag pagapasakaan ni si Action Rex ang kaso angot iya sa pagbayular sang 9165 kag sa section 5 and section 11 sa paghupot kag sa pagbaligya iya sa amo nga illegal nga droga. Kag subong ini suspitsado hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Kag isa naman iya ka most wanted person Action Rex top 3 diri sa siyudad sang Sagay
nga sa diin gin serbihan sang warrant of arrest sa sinigid lang nga agas alas 8:20 ang takna Enero 18, 2020 batok sinususpisado nga mo si alias Ronnie. Kag ang warrant of arrest action rex may criminal case number 15-5413-S sa kaso iya nga incentive rape under article sa sini nga kaso action rex kag gin-issue ini nga criminal case o kanini nga warrant of arrest ni Honorable Judge Raymond Joseph G. Javier, Executive Judge ng Regional Trial Court, Branch 16 na base sa siyudad San Cadiz, kag napitsahan ini sang Pebrero 6 tuig 2000, Pebrero 6 tuig 2017, kag ang Korte Action Rex wala iya sang ginrekomendar iya nga piyansya angot sining suspitsado. Pagpalayag Major Antonio Benitez Jr., giutay gid lang interview Action Rex ang Action Radio Bacolod sa sining nga kaso. Sining wanted person sir nga top 3 most wanted person sa Sagay City nga may rape na kaso sir paano ni nga aresto sa akong sopa. Kini siya may warrant of arrest nga issue pa sa una ni Judge Javier sang 2017 sa kasong rape under Article 266-A. Ini siya nagapanago since na issue ang iyang search warrant, nag-elude nga hindi madakpan. Pero fortunately sa kapisan sa kapulisan kag sa bulig sa Pumuluyo, natigayon nga mas patan sa ining aga in verify naton gin pabalidate kag ining suspect nga si Ronnie Panasing Pabalate natakpan dira sa mga alas 8:20 sining aga sa may Abansinya. Kabalo naman kita kung ano nang Abansinya dira sa una, pero subong ang Pumuluyo dira nagabulig na sa aton ni this was only shows na ang mga tao dira sa bansin niya hindi nagit magtaktag sa mga wanted person hindi na pareho sa una kag naging cooperative na sila sa pulis ning bansin niya part isang barangay 1 kag ini naaresto naton kag subong diri sa aton custodial facility kag Amo to Action Rex pagbalagi ni Major Antonio Benitez Jr. angot sining top 3 most wanted person nga naresto gid lang sa sining gid lang aga. Kaya subong hunong sa custodial facility ining suspitsado Action Rex para pagpasakaan niya sing nagakaigo nga kaso sa iyang krimen nga ginhimo. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamon 40 nag-report o nasalitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte. Balita gikan sa siyudad sang Sagay. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor pakarunan talang ini sa iban nga public affairs program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Santon Plus Herbal Coffee Mix anay para sa mga ka-aksyon tadira para makarelax ang paminsaro naton. Wala na, kung wala ka mayo ginapatulog, ini pa tulugon ni ikaw, no? Kag wala nagapakurog-kurog sang lawas ta mga ka-aksyon. Hindi acidic, Santon Plus Herbal Coffee Mix ang dapat sa imo mga ka-aksyon. Mga para sa pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid ka mayo diyo, Santon Plus Herbal Soap. Ang habon nga pampakinis, pampaputi sa ngaton silinga kutis. Pangkakas punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag padula sang baho sa ilok ta. Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. Amo nang gamiton ta, Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sa nga lugar kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Isa pagid mga ka-aksyon, Santon Plus Herbal Oil para
inyo sining lugar kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sanligan Tinugsang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon Aksyon radyo Pagkulunyon kag negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na ngay Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala Pagpala
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Balita, banat, buliki. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 35 na nga oras diri sa aton sining nga pagpangalagad sa mga kaaksyon ta hindi ta pagkalipatan may cleansing, nourishing and balancing kita diri. Iyari na ang pinakabag-o kag pinakaepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, kag creatinine, kag iban pa. Nagadugang man supply sa mga kakulang sa mga vitamins kag minerals. Vitamins and minerals deficiency, kasubong sang A, C, magnesium, kag iban pa nga mga vitamins. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa, sang pito para sa ikayong lawas. Kompleto ang benepisyo. Ini gikan nga produkto sa Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang sa dugang sining kasayuran, magpakigangot lang o kung mag-text kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 36 ang aton oras alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad sining nga bahin mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon